Papuso na atrasar naman ang isa flight sa isang aeroplano sa isa ka airline company nga may biyahe pa Manila halin sa Bacolod-Silay Airport alas 10:46 Sabado sang aga, Oktubre 19. Ini matapos nagpatigayon sa inspection ng Philippine National Police Aviation Security Group kang Explosive Ordnance Disposal Unit buhos sa ginapahayag bomb joke sa sulod sa aeroplano sa mga flight. Sunod sa Aviation Police, nabatian sa isang flight attendant nga nagistoryahan ay ang duha ka pasahero na hangungod sa bomba kag watusi rason niya ginpapanaog ang mga pasahero kag inistorya ang duha. Kagwa nga wala sang bomb joke bangod na misinterpret lang kuno sa attendant ang ginistoryahan sa mga pasahero. Gin-reschedule naman ang flight sang duha ka pasahero sa pareho man ngadlaw. Nakos lang ng konting delay dahil nga na hindi nagkaintindihan yung FA at yung pasahero. So, hindi nagkamali ng interpretation yung FA. Akala niya na tungkol sa mga